Iloilo Newsline magadala sa mga impormasyon, issues kag balansing nga komentaris. Iloilo Newsline nagapangalagad humalin last 9 sang gabi tugtog last 10 sang gabi. Humalin Lunes tugtog Sabado. Ang Iloilo Newsline makit-an kag mabatian sa social media. Ini ang inyong nga mga alagad, Trixie Faith Gamarcha Diaz kag Johnny Yanson Diaz. Oras sa Pilipinas, 2 minutos na nakaligad sa alas 9. Mayong gabi Banwa, mayong gabi Pilipinas. Welcome sa Iloilo Newsline. Martes kita subong Mayo 25, 2021. Sa mga listeners kag mga viewers, palihog like, share and follow sa Facebook page kag subscribe sa YouTube channel sang Iloilo Newsline. May mga issues kag mga balita kita nga pagadalon sa subong nga gabi sa kasayuran sa nga aton nga mga tagpalamati kag mga viewers. Palihog ka mo padala sang greetings, comments kag reactions kay amon basahon. MECQ ang siyudad sang Iloilo. Modified Enhanced Community Quarantine. 1 week malang ni. No? Alin subong hasta sa Mayo 31. Kung hindi malang importante ang inyo katuan, kung mahimo, hindi na lang anay magwa sa balay. So standby sa atong mga listeners, standby sa atong mga viewers yara sa atong linya ang aton nga Pag-asa Iloilo. Naka-standby sa linya ang Pag-asa Mr. Rafi Tapales. Iloilo Newsline Weather Update. Engineer Raf, mayong gabi. Welcome sa Iloilo Newsline. Yes, maayong gabi sa tanan. Ari ang latest update sa panahon karong adlaw, Mayo 25, 2021. Low pressure area sa kalayon 885 kilometros silangan sang Mindanao. Coordinate 6.7 degrees north, 133.8 degrees east. Embedded sa intertropical convergence zone na nag-apekto sa Mindanao. Samtang easterlies nag-apekto man sa iba pang bahin sa pungsod. Bangod sa sistema, Western Visayas, makipaggalom-galom tungtong sa magalumon man ang kalangitan. May mga isolated na pag-ulan po gani sa mga localized thunderstorms. Mahina tungtong kasarangang hangin na linsilangan kag nabagat na nasidlangan ang magapabilin sa Western Visayas. Kadagatan sa siling mga lugar, makanay tungtong kasarangan mga pagbalod. Temperatura sa buong adlaw magaling sa 26 tungtong 33 degrees centigrado. Ang adlaw nagtunog kay na alas 7, mabutlakwas alas 5:26. Yan ang latest update sa panahon na lindoy sa Pag-asa Iloilo. Rapi Tapales, maayong gabi. Engineer Raf, why man kita sang weather disturbance nga nagapasulod sa aton nga par? May low pressure area 885 kilometers is sa Mindanao, embedded sa intertropical convergence zone. Bagamat gamay ang possibility na ma-develop into tropical depression, pero ara pa man gihapon ang possibility. Okay. Engineer Raf, madamo nga salamat paagi diri sa Iloilo Newsline. Mayong gabi. Okay, welcome. Mayong gabi. Iloilo Newsline Weather Update. Aton nga mga headlines. Biyahe sang Roro sa mga pasahero kag Fastcraft suspendido na kaina
sang aga bangod sa pagsaka sang na-infect sa COVID-19 virus. Mga punong barangay sa syudad, ginsapol na ni Mayor Jerry Treñas agod ipaybalo ang mga pagsulundan sa Modified Enhanced Community Quarantine. 15 ka mga individuals ang nadakpan naman kagabi sang task force nga wala sang face mask. 40,000 kasinakos ang palay nga binhi ipanagtag sang Department of Agriculture sa mga mangunguma sa probinsya sang Antique. Wanted person, may kaso nga attempted homicide, dakop sa mga pulis sang Buena Vista, Guimaras. Kompleto nga mga hitabo sa berada semana sa probinsya sang Iloilo, gintutukan sang IPPO. May araman kita sang COVID updates sa Philippines, Western Visayas, kag worldwide. Standby sa aton nga mga listeners, standby sa aton nga mga viewers. Noy, aranas linya, si Commander Edison Diaz. Iunahon naton siya ang spokesperson sa Coast Guard District. Hibaloon naton kung ano ang ilang preparasyon kag ano ang suspendido. No? Kaya may ara nga suspend ang pagbiyahe sang mga pasahero, may ara naman ang ginalaw sang local chief executive o konsang interagency task force. Samtang ginahulat-hulat naton more power Iloilo, bringing more to life. Kag uma Ilonggo, bastante nga pagkaon, agrikultura nga madinalagon. Graphics Innovative Mind Compute Techniques, Computer-Aided Services, nahamtang sa Barangay Balibagan, nahamtang sa Barangay Katilingban, Molo, Iloilo City, sa unhanang gilid sang Molo Plaza sa tadog sa opisina sang Bureau of Fire Molo. Ang graphics na prigahan na ni Sir Manny Sanoy. EDS Lumber Supply and General Merchandise sa Pasig City. Nagabaligya sang portahan sa balay, hamba kag lumber products, nagabaligya man sang sinako nga bugas kag uling. Please contact 0908-129-9169 o kon 0939-529-9320. Gusto nyo magbakal sang itlog? Kadto kamo sa Egger Farm sa Barangay Balibagan Este, Santa Barbara, Iloilo. May telephone number sila 523-0039. Ang itlog sa Egger Farm priska kag barato. Ang Egger Farm ginapaligahan ng Day William kag Josie Lagban. Palihog makatawag. Pwede man makatawag sa 0947-856-4729. Load Lift Trading and Services, isa ka construction firm nga nagapang-obra sa mga building kapareho sa mansyon kag mga balay. Nagadesign man sila sa mga balay depende sa inyong nga budget. Ang ila opisina ara sa Block 5, Phase M, Francisco Homes, Geo, San Jose del Monte City, Bulacan. May kapabilidad sila kung parte sa engineering and maintenance contractor of big supermarkets sa Luzon area. Ilabi na sa Ayala Alabang Village, Muntinlupa. Pwede nyo makontak si Engineer Joey Diaz paagi sa mobile number 0939-812-6336 o kung pwede man mag-email sa maria_rosem@yahoo.com. Gamasikit ba lang inyong sapat? Konsulta ka mo kay Dr. Ronnie Galia, rehistrado nga veterinarian nga nagabase sa San Miguel, Hordan, Guimaras. Handa nga magbato sa mga client nga nagasagot sa mga ido kagiban pa nga mga sapat. May clinic si Doc Ronnie sa ilang balay sa likod sang Guimaras Provincial Capital. Kung nagamasakit ang inyo ido, dala nyo insigida kay Doc Ronnie Galia. Mayroon siya sa Facebook page RG Veterinary Services.
Gapangita bala kamo sang puro nga buko shake? Magkadto sa Ceres Terminal, Barangay Kamalig, Haro, Iloilo City. Kag pangitaa ang kiosko sang Sweetie Buko Shake. Ang Sweetie Buko Shake, manamit ang templa, barato ang presyo, affordable sa tanan kag saburuso katama. Ginagarantiya namon sa inyo nga pure gid nga buko ang ginahimo nga shake, bangod hasta ang tubod ginalakot sa pagtempla. Plus, purified crush ice ang ginagamit kag wala sang kulba bangod chemist ang nagtimpla sang Sweetie Buko Shake. Tilawin nyo, Sweetie Buko Shake. Gusto nyo mabakas ang priska nga isda? Kato ka mo sa crossing patio, Dueñas Irilo. Nagabaligya sang preska nga maista ang mag-asawa nga Sanday Digol kag Dejima. Kung may okasyon ka mo, pwede makapangabay ka mo sa ilang nga lutuan ka mo. Mayo gid magluto ang mag-asawa. Standby sa atong mga listeners kag mga viewers o Ilonggo, bastante nga pagkaon, agrikultura nga madinalagon. Basi may ara, dugay-dugay kita nga announcement nagikan sa More Power Iloilo. Standby lang anay sa atong mga listeners kag mga viewers kay ginakontakta ang aton nga resource person kay gusto ta mabalaan ang latest update sa COVID diri sa syudad sang Iloilo. Kay kaina o kon kahapon ginsapol na ni Mayor Jerry Triñas ang mga barangay officials para hibaluon kung ano man ang ilang pagpanghanda. Kag ginatagan sila sa instruksyon ni Mayor Jerry Triñas partini sa pag-observe sang health protocols dapat ipatuman gid sang hugot. Hindi dapat nga pabaya lang, no? Pawala lang. Dapat strict implementation para nga magnubo ang ma-infect sang COVID sa syudad sang Iloilo. Sa executive order ni Mayor, latest niyang executive order number 45, nabutang dira alas 12:01, buwas sa kaagahon. Ang tanan nga non-essentials, ano ini? Ang hindi bala pagkaon, kag hindi bala nga importante gid, ipa-close anay, nakuha mo to ang executive order nga ginambal ko ginadire. Manami guro mabasa ta to ang executive order. Kag may nagalap ta nga mga impormasyon nga lockdown. Why sang lockdown nga ginpagwa si Mayor Jerry Triñas? Ang bot nyo nga ang balon lockdown, ano bot nyo ang balon? Mapasagod ka mo sa gobyerno? Why sang kwartang gobyerno ipakaon no? Pabor ka mo yas lockdown? Nagatrabaho yan mo nagantos? That's why hindi ka mo sagad pinasaway. Kung wala ka mo himuon, pahimunong ka mo sa inyo balay. Hindi ka mo sagad sabay-sabay kundinda. Pakadto pakare. Hindi ka mo sagad pakadto pakare. Kung may mo, sok-sok ka mo face mask. Hambalon yung mga kabataan nyo. Pasok-sokan yung face mask. Kay bisan amo na lang nang mabulig nyo sa aton nga gobyerno. Yara na sa ato nga linya si Commander Edison Diaz ay gusto ta mabalaan ang parte ni sa suspension sa trip sa mga pasahero Iloilo, Bacolod, vice versa. Commander Edison Diaz, mayong gabi, live kita sa Iloilo Newsline. Hello. Hello sir, mayong gabi sir. Hello sir, may gabi sir. Oo, sir, confirm ta lang. Hello. Subong sir, okay Hello na? sir. Okay nang akon nga sulod dira sa imo? Okay na? Buga. Lagulado na sir. Subong, okay na? Yes sir, sir. Oo. Sir, gusto tayo baloon. Nagsugod na ang suspension sa pagbiyahe sa mga pasahero Iloilo, Bacolod, vice versa?
Yes sir, nagsugod na no, umpisa kaginas sang kagahon na pizza 25 sang Mayo na nag-start ng atong sininga suspension sang biyahe gikan sa may Iloilo pakadto sa Negros Island and vice versa. Ano sir ang mga hindi pwede na nga makabiyahe? Tanan nga mga unessential no or non-essential person nga nagatabok sini nga ginakategorize nila sa tatlo gilang ini kategorya ang pwede pagtabok, just like ang health workers naton, ang humanitarian workers, kag ang uniform service personnel lang gid ang authorized. All others, even though this can appors pag wala ka magilong sa tatlo ko, hindi sila autorisado o padulong sa may Bacolod or Negros Island. Oh. So ang tatlo amo lang ang gin-allow nga pwede ini ka mga katabok-tabok sila, tatlo ini ka grupo. Ano ini sila, Commander Diaz? Yes, based doon sa provision sa executive order sa city government. Oh, ano ini kanday sino ini nga grupo ang pwede lang? Ini sila ang mga health workers, healthcare workers, humanitarian workers, kag uniform service personnel. Oh. So magsiling kintang ya humanitarian workers, ano ini sila nga grupo pwede maisa-isa naton palihog? Yes, normally, no, basically, ang mga humanitarian service, amuni sila mga grupo nga just like nagadala sa mga goods nga ginadonate nila, no, just like for example, may mga nakalati nga napag-usi sa kaya, especially sa buong, siyempre, ang pandemic, isa sa mga situation nga dapat natin manlantawan nga damo-damo sa mga grupo or individual nga nagadonate sa mga just like PPE, loan, vitamins, and other goods naman yung bulig sa atong sini nga mga kautura, no? Para at least mabuligan sila sa ila sini problema, especially damo-damo subong sa nga amo na silang identified ng mga humanitarian workers nga naghatag sa mga humanitarian services. Oo. Hindi ayhan nga pag-aabusuhan isang iban nga gamito nila nga siling nga humanitarian workers ina pero gali hindi na matuod. Paano naton ma-countercheck? Yes, may mga personnel kita dira, no? May task force man dira sa Puerto nga composed sang LGU o isang augmentation man sa atong Philippine Coast Guard para mag-check. So if sure lantaw tayo ni maayong ila requirements, kag ginasigurado man naton nga valid din, no? Kag wala gani kung paano interpret kag ma-justify nila sa atong dira mga personnel kag sa ibang mga grupo kag the LGU sa pagyalantaw ini nga valid man ang ilang reason, no? With all the necessary documents nga present nila and evidences that was considered as humanitarian services. That's time for us na para i-allow sila, but hindi man nila basta-basta lang sila nga maghambal lang sila na tungod kay makatag sila sa humanitarian service, magapati na kita, no? There's a lot of things na itong i-inspect kag pagpagitaon ini sa ilas ni bago kita magpasugot nga patabukon sila. Oo. So kung ninali nga magtabok ginman sila, biyahe lang sila sa Roro. Magadong ka sa Dumangas kung maghalin sila sa Bridco sa Bacolod. Yes sir, no. So sa subong ang makita natin is ang Roro vessel natin sa Dumangas Port padayon ng pagbiyahe because it is not only for the passenger but for the cargos and other essential goods na gina-transport from Panay Island going to Negros Island. That's why isa ina sa mga i-consider natin na hindi pwede pa unta ang biyahe, but as para sa fast trap, no, dili sa may Iloilo City padulong sa Bacolod area, they opted to stop the trips because of wala naman sila sa masakay nga pasahero. Kag kung i-categorize natin na i-mention ko ginang tatlo, pila man lang ini kag sigurado gid mag-auntap na ini sa biyahe ng atong mga fast trap dira sa may Iloilo Fast Trap Terminal. Oo. Sa aton nga mga listeners, mga viewers, gapamati ka mo kay Commander Edison Diaz, ang spokesperson sa Coast Guard District 6 kag Station Commander sa Coast Guard Iloilo. Sir, may ara kita nga tawo nga nagamonitor 24 hours, no? Kay may nagabiyahe tungang gabi, kaagahon, kung kisa dira ang palutsanay, no? Para hindi sila makalusot, may ara bala nga nagabantay?
Yes, sa ako na sa Coast Guard, no? Sa Coast Guard side lang, may ara kita 24/7 nga personnel nga naga-duty dira as long as may biyahe because our primary function no, sa Coast Guard is to conduct pre-departure inspection of all vessel. Prior departure, gina-check in ang Coast Guard, ginatagaan nila sang clearance, no? That's why may ara kita dira personnel. At the same time, may mga augmentation man from LGU, but pretty sure in Coast Guard side, no? I'm speaking behalf of the Coast Guard. May ara gid kita dira personnel nga nagabantay kaga naga-duty 24/7. Oo. Why question sa Coast Guard ni? Galing ang commitment sang iban bala nga agencies kung makaupod man tani sila sa mga miyembro sang Philippine Coast Guard. Kahit hindi man pwede masulo ni sang Coast Guard. Hindi man pwede nga isalig lang kay may ara man siya nga specific task hindi bala Commander Diaz. Yes sir, so amoy na sa kabagay nga atong tagalang taon no because bago wala ni ginimplementar, this is the first day and obserbaran naton nila and pag nakita naton nga hindi naton makita ang presensya sa iba naton nga makaupdanan dapat or ginatawag nato nga inter-agency support no or collaboration to other agencies which is sila dapat ang ara dira i-coordinate ni nato no sa mga police nila or local chief executive para at least makapag-request kita kag ma-providean sa mga person dira na mag-itok sini nga implementation. Oo. Kabay pa sir nga hindi lang ni sa papel, dapat sa buhat. Kaya siling ko, waya question sa inyo. No? Ang iban, basi blas papel lang. Kabay pa, no, nga mahimo inisang tanan. Commander Edison Diaz, good luck. Madamo nga salamat sa tinyon nga ginhatag ni mo dire sa Iloilo Newsline. Yes sir, madaming salamat sa team po at nagmuman sa amon para mapalabot namon ang information regarding sa status sa katong mga players sa my areas. Thank you so much, sir. So, nabatian si Commander Edison Diaz. So, insakto na, naga-check before maglarga ang Roro, ang naga-check Coast Guard, tiyang pamangkot, diin ang iban nga agency. Task force man bala, diin sila. Basi Black Coast Guard na nang bilin. Ang solo nga magastindog na lang, basi Black Coast Guard. Ang iban niya nga agency, ara sila sa papel. I-check naton si Sweet kay may ginpagwa nga latest executive order si Mayor Jerry Triñas nga morning executive order number 45. Sweet. Executive Order Number 45 Series of 2021, an order imposing city-wide border control effective immediately, closure of non-essential businesses and for other purposes effective 12:01 of May 26, 2021 until 11:59 p.m. of May 31, 2021 unless otherwise lifted or extended. By the way, dali lang. May ginlawag dira, may nabutang nga lockdown, why? Dira sa una, sa praise na. Why no? Waay pa? Klaro ko lang na. Kaya nga, damo ka palapta, mga chismuso, nga lockdown ko no. Hulat ka mo sang goods. Okay. Sweet. Whereas Section 16 of the Republic Act 7160 provides that every local government unit shall exercise the powers expressly granted, those necessarily implied therefrom, as well as powers necessary, appropriate, or incidental for its efficient and effective governance, and those which are essential to the promotion of the general welfare. Every local government shall ensure and promote health and safety of its inhabitants. Whereas this general welfare clause delegates in statutory form the police power to a local government unit which must be responsive in the interest of common welfare
to the changing conditions and developing needs of growing communities, especially during this critical time of pandemic brought by COVID-19. Whereas, COVID-19 remains a deadly threat to the city of Iloilo. Na, tandaan nyo na oh. The aggressive vaccination rollout on the ground as the rate of confirmed positive cases has been moving an upward trend, with mortality being recorded. Its high risk of transmission continues to imperil particularly those who have yet to be inoculated due to limited supply of vaccine doses. Whereas, being the deadliest plague which continues to ravage the entire country, the President of the Republic of the Philippines issued Proclamation 1021 extending the state of calamity until September 12, 2021. Whereas, the Iloilo City Epidemiology and Surveillance Unit has recorded a sharp rise and seemingly exponential upward trend in the confirmed positive cases during the first and second week of May 2021, prompting the Iloilo City local government to make a fervent appeal to IATF, National Task Force Against COVID-19, and Department of the Interior and Local Government to escalate the present community quarantine classification to Modified Enhanced Community Quarantine or MECQ. Whereas, on May 22, 2021, the National IATF issued and published in the Official Gazette on May 23, 2021 through Resolution Number 116-C that Iloilo City shall be escalated to Modified Enhanced Community Quarantine beginning May 23, 2021 until May 31, 2021 without prejudice to its further reclassification as may be warranted and the declaration of localized enhanced community quarantine in critical areas. Whereas, according to DOH COVID-19 Regional Case Bulletin Number 422, Iloilo City lagged a total of 7,128 cases as of May 23, 2021, with a total active cases of 981 and total mortality of 194 cases. Sunod, Noy? May sugbon ba to? Amunan to? Di, may sugbon pa na. No? So, ang ato na di, nga punto, paano ta mabuligan ang tanan? Paano ta mabuligan ang gobyerno? No? Amo na dam punto. So, hindi kita magpadungol. Paano? Suksok kita face mask. Kung magsuksok kita face mask, kung magwa kita magbakal sa mga esensyal, kung magwa ang inyo nga kabataan sa inyo nga jurisdiction, pasuksukan nyo face mask. No? Bawal dire. Ha? Bawal dire ang mag-istorya ka lang sa piyak nga balay nimo. Ginabawalan ni na sa ibang barangay, may ara na subong, kag may ara na gani nga mga nagapinang dakop niyo. So halong-halong kita. Kay mabudlay, way ka inugbayad. Ha? Ano ibayad mo da? 1,000? Pandemya kita? Pigado? Instant nga ibayad mo, ibakal na lang pagkaon. So, hindi kita sagad pasaway. Kung wala malang, ikaw sang kadtuan nga importante, kung nakabakal ka na pagkaon mo, ikaw abi nga, nakabakal ka na sa makinanglanon mo nga importante, nakabakal ka na bulong, balik ka na sa imong nga balay. Okay? May arap ang asupon, lawig-lawig. O mo gani, dito na lang kitanay. Kaya daw amo to ang mga porsyon, basta amo tong porsyon ay importante, basta waay sang gindi ambal si Mayor. Ang Section 3, may aragin butang? Sabi, inaplastar? Sige be? Section 3, temporary closure of the Iloilo Esplanades, playgrounds, and courts in all Tandaan public nyo na. plazas.
All Iloilo esplanades, including playgrounds and courts located in public plazas, shall be temporarily closed to the public Na. starting 12:01 a.m. of May 26, 2021 Buwas sa kagahon. until 11:59 p.m. of May 31, 2021 unless otherwise lifted or extended. Section 4. Mass gatherings beginning 12:01 a.m. of May 26, 2021 to 11:59 p.m. of May 31, 2021, gatherings of people not belonging to the same household Nan, is strictly amo na siling prohibited. Hindi Religious. ka makapanumbalay, anay. Kay basi madakpan ka sa nagalibot nga task force, disgrasya ka gid. Okay? Religious gatherings are allowed but subject to a maximum of 10% seating capacity. All religious denominations should strictly observe their submitted protocols and the minimum public health standards. Section 5. Separability Clause. If any provision of this executive order is declared invalid or unconstitutional, the other provisions that affected thereby shall remain valid and subsisting. Okay. So, batian nyo ang amo man yung ginapangabay ni Mayor. Kooperasyon ng 1 week malang ni kuno hasta Mayo 31. O kooperar kita tanan para mag-lower down ang mga ma-infect sa COVID-19 virus. Ang mga mga essentials gani nga mo lang na ang ginapahanugutan ano ang mga essentials? Essential and priority construction projects, whether public or private, in accordance with the guidelines issued by Department of Public Works and Highways. Manufacturing related to food and other essential goods, such as but not limited to soap and detergents, diapers, personal hygiene products, toilet paper and wet wipes, and disinfectants. Companies that manufacture, distribute, and or supply equipment or products necessary to perform construction or maintenance works such as cement and steel or spare parts. Essential retail, trade, and service establishments such as public markets, supermarkets, grocery stores, convenience stores, pharmacies or drugstores, hardware, office supplies, bicycle shops, laundry shops, and water refilling stations. Food preparation establishments such as kiosks, commissaries, restaurants, and eateries, provided, however, that no dine-in services shall be allowed. For this purpose, Section 5 of Executive Order Number 41, S. 2021 is hereby repealed. Public and private financial service providers involved in the distribution of government grants and amelioration subsidies and export-oriented businesses including mining and quarrying activities and public transport providers and operators. So why sang kanselasyon? Why sang suspension sa salakyan? Wala. Why? Na sa mga nagapalapta, sa mga sala nga impormasyon, untatin ninyo na. Ang lockdown nyo, untatin na. Kay base may makabating autoridad, base ilupot kapas karsel. Kaya nga, Mayor Jerry Trinas, hindi niya mag-lockdown. Ano ipakaon niya sa inyo? Nakaskeletal force ang city government para magserbisyo sa gyapon. Kita, serbisyo publiko man niyaton para makahatag kita sang insaktong informasyon. So, kooperar kita tanan. Para ni sa aton tanan, hindi lang ni sa isa katawo, hindi lang ni kay Mayor Jerry Trinas, para ini sa aton tanan. 35 minutos na nakaligad sa alas 9. Ilonggo, bastante nga pagkaon, agrikultura nga madinalagon. More power Iloilo, bringing more to life. Exe? CL Diaz Poultry Supply, nga namtang sa Barangay Bagakay, kay Consienta, kag Hacienda Consienta, San Dionisio, Iloilo.
Nagabaligya sang sari-sari nga mga feeds para sa baboy kag manok. Mayara man ginabaligya nga mga bulong para sa mga kasapatan. Pwede pa kamo makaayo, ilabi na kung alang-alang ang inyo dala kag nga kwarta. Mahapos toryahon si Cheryl Lucindo Diaz. Lucindo. Sa mga suki nga nagakuha sang feeds. So hindi ka mo magkalipat, CL Diaz, Poultry Supply. Sa mga nagapangita sang isda nga preska, ara da sa crossing patio kay Nijima, kag kay Digol, no? Sa Dueñas, Iloilo. Pangitaan nyo lang da. Kay ara dira sila. Okay? Yara sa ato nga linya, si Punong Barangay, Roberto Niño. Ang spokesperson kag Vice President sang Liga ng mga Barangay sa syudad. Punong Barangay Niño, sir, mayong gabi, live kita sa Iloilo Newsline. Upod mo si Johnny Diaz kag si Trixie Faith. Diyan, mayong gabi, Trixie, kag sa Tagpalamati sang Iloilo Newsline. Sir, gusto ta hibaloon i-confirm sa imo. Ginsapol gidman kamo ni Mayor. Parte ni sa paidalom na sa syudad sa MECQ. Yes, Jan, may series of meetings kita. Umpisa sang nagligad nga kagapon, Lunes, nag-meet up na ang mga punong barangays. Kag tomorrow, may isa naman kita ka-schedule nga meeting. Upod naman niya ang mga ABC District ang atong nga ABC District diri sa Maymolo, kag ang atong mga kapitanes para sa agad instruction sa atong city government, most especially sa atong COVID-19 team. So may ginhatag bala nga mga specific instruction si Mayor sa inyo nga mga punong barangay kag ano ina siya? Well, ang pinaka-specific lang dyan is ang implementation, strict implementation sa aton nga MECQ kag ang monitor sa aton nga mga area sa aton nga mga kabarangayan. Kag pangayo gid ang aton nga pinangalan nga City Mayor sang bulig para sa sining sitwasyon sa aton nga syudad. At the same time, kita man mismo sa mga kabarangayan, mapahangop man sa aton nga mga pumuluyo ang ining sitwasyon nga ginanon naton subong gina-experience naton diri sa syudad sa Iloilo diyan. Okay. So may ginpagwa siya nga latest nga Executive Order number 45 kagang mag-take effect ini ang iban nga mga deklarasyon diri ni Mayor sa iya galing nga executive order buwas sa kagahon. Kamo sa nga mga punong barangay may ara nga instruction na nga kamo bahala sa inyo nga area of responsibility kapitan ninyo. Yes, sakto na dyan. Ang aton mga local chief executive sa kabarangayan, amo ang in command para sa sining ginpagwa nga executive order sa aton pinananga nga city mayor. At the same time, ara sa aton mga kamot sa aton nga mga local chief executive sa kabarangayan ang pag-implementar sa sining executive order. Kaganahang pan man naton yung may mga iban kita nga mga kaupod nga punong barangays o mga barangays nga naka-surgical lockdown ang ilang mga area sa ilang mga kabarangayan na dyan. So amo na nga ginahanglan man naton buligan sila, most especially mga dagko nga barangay sang syudad naton. Kapitan ninyo, yes, apektado ka na? Yes, check na dyan. May ara kita naging surgical lockdown sa Block 8 kag Block 9 sa Ciudad Iloilo Subdivision. Bali 26 ini ka unit or balay nga took effect na kagina 6 PM ang aton nga surgical lockdown. So bot ang balon, iklaro ta kung may ara gid man nga lockdown, iniya surgical lockdown, no? Ginapili kun diin nga balay apektado, amo lang na ya hindi sila nga totally. Yes, sakto na dyan. Kag kinaklaroon naton sa aton nga mga palamatiki sa viewing public naton, nga ang surgical lockdown is dito lang kita makonsentrate sa area nga kung sa diin may mga nagpositive o kung damo ang nagpositive sa area sa sinang barangay. So, may mga isira nga mga department store
amo ni siling ni Mayor nga mga non-essentials. Sa imo dira may ara maginman nga mga non-essentials kag may ara nga mga essentials kapitan ninyo sir. Well, diri sa aton sa barangay naton diyan ang aton nang ginadiri nga ginabantayan kag ginamonitor ang pagpauntat sa aton nga mga computer internet station kay ginakonsider ni nga non-essential. As to the essential, mga grocery, mga iban pagid nga mga establishment, wala kita diri sang mga amugit sinaka dalagko luwas na sa mga Changi, mga sari-sari store. Amo lang ginanangari diri sa aton. Okay, so mas mayo ni. Kap, i-update ko na lang. Ang mga BHERTS tapos na pabakuna, no? Hello, Jan. Siling ko ang mga BHERTS tapos na Ano yan? sila pabaksin. Yes, Jan. Tapos na pabakuna nila. Well, kagina, hello, Jan. Siling ko ang mga BHERTS tapos na sila pabakuna tanan. Yes, tapos na nga itong BHERTS dyan, naka-first dose na sila, ang iba naka-second dose na. So by next week, manugtapos naman ng iban para sa ilang second dose. So muna nga daw medyo kumpiyansa nga itong mga BHERTS nga mag-atubang sa sining sitwasyon sa pandemya because most of them naka-second dose na sa ilang bakuna. Oh, hindi sila makakadto dito sa gym sang CPO kung wala sang numbering o kung giya halin sa barangay. Amo na subong Japon ang ginahimo nyo. Yes, sakto na dyan. Bali, ang barangay mag-aubra sa aton nga mga priority list. Oo. Sa priority list include na dira dyan ang aton nga mga medical frontliners, upo na aton mga BHERTS, Oo. mga health workers, aton senior citizens, mga immunocompromised or may mga comorbidities. Oo. So amo na ang gina-priority sa aton nga barangay kag with confirmation sa sini nga mga nagpalista, amo man na ang number of tickets nga ipadala sa aton sang city government para amo na ang pamatuod nga ina sila priority list sa aton nga barangay. So ara pa lang kita subong sa A3. A3 pa lang kita subong kap. Hello, Jan? Siling ko ara pa lang kita sa A3. Yes, ara na kita dyan. Ara na kita. So, I included man dyan sa aton nga mga priority list ini mga may maintenance bala. Although hindi sila senior citizen sa edad nga 60, hindi sila 60, pero immunocompromised sila, may comorbidity sila, or may maintenance sila like para sa diabetes, high blood, asthma, included sila sa aton nga mga priority list. May ara bi nga nan-monitor kamo nga nag-attempt nga gusto siya nga mag-una siya nga waay man siya madala sa group. May ara kita nga naggadto dito sa CPU. Galing dyan, hindi ka tuyak kasulod kung wala ka sang ticket. So that is why nga aton nga mga kabaranggayan strictly ginamonitor ginya sa aton liga ng mga barangay kag through sa aton nga group chat gina-emphasize gina kung sino ang mga priority list nga pagabatunon dito sa CPU gym. Ti kung may ara nga nakalusot nga may ticket siya, why nag-agi sa inyo, wala na ninyo mabalaan kung din siya nagkuha. Yes, sakto na dyan. Hindi na naton niya mabalaan. Kaya nga aton lang yung lista, ang aton nga priority list. Amo na yung aton nga ginamonitor, kaya amo nang ginakontrol naton if ever naging man nga magadto na sila sa CPU. Kaya ato man kita dito, may tao man kita dito nga nagamonitor. Pero sakto nambal mo dyan, kung wala siya nakakuha sa barangay, wala na namon niya, hindi na naanggal sa monitoring namon, kag wala na kami nagatulid, kundi na niya kuha ang ticket nga ina. Oo, ang ticket nyo may countersign kamo da kap. May ngala, may ano na dyan, may sa likod sinagilabot na nga namon sa amon barangay. Okay. Ngalan sang barangay namon. So, sa mga pumuluyo, kung may makita ka mo nga ticket, nga way countersign sang kapitan o kung sang ilang nga barangay, ina palusot. Kag way mabalaan kundi na nilagin panguha. Yes, sakto na dyan. Kag isa sa mga nakitaan nina sa aton nga liga staff, that is why every day nga may scheduled vaccination, bag-o nga mga tickets ang aton nga mga ginapanghatag sa aton nga mga kabaranggayan nga may mga priority list kag may mga schedule dyan. Kag ginasituit gid sa aton liga staff nga hindi na ina ma-replicate o ma-duplicate sang iban. Oo. Tiway na da sang iban pa nga naga-insister pariyoto sa nagligad nga mga sinimana to bla nga nagdugok to gusto ya unahon niya gid ang iya nga mga empleyado way na ni sa may natabo. Wala na dyan. Kaya
per lantaw naton dito sa vaccination na site kagina kay nag second dose kita diyan tawhay na gid yan kag orderly na ang aton nga sistema didto halin sang gin-implement nga no ticket, no entrance, no vaccination. Tido mayara kuno nakalusot nga may ticket sa Yalin City Hall? Inaya dyan, hindi na daya masabat kaya ang amon lang yung nga lookout sa aton nga mga kabaranggayan ang number of tickets nga gin issue sa aton nga liga para sa aton nga mga kabaranggayan. Nami tani kap no may uniformity bla kung nalin gid man sa barangay ang pag-authorize dira na lang hindi na dapat nga may himuan mo pa bla sang siwil da bla o kung butangan pa sang another TL bla hindi bla kap ninyo. Yes, sakto na dyan. That is why na sa kagina sa amon nga discussion po sa aton nga Liga President yung brought up na ina sa aton nga COVID-19 team. And they will see to it nga mag-stricto na kita because ang aton nga priority is ara sa mga kabaranggayan. Mga constituent sa barangay nga amo ang ginasubmit nga priority list sa aton nga mga punong barangays kay mga barangay officials. Kay kung hindi kita magtutok diri dyan, mag-defeat ang aton nga purpose Correct. sa mga priority list nato A1, A2, kag A3 naton. Budlay ang palusot Budlay kap ang Yes, palusot. yan. Sakto na dyan. Kag isa pa gid nga aton nga Liga President gin brought up gid ina sa aton nga city mayor kag magaubras ang tika nga aton nga city government para malikaw na gid kag hindi na inamaliwat. Okay. Di way man ta nagapanguna base bla may ara na gampang damang-damang bla danawan na investigahan na ganito sa Mandaluyong kag San Juan ang ginabaligya nila. Well, yan sakto na dyan kaya sa nakita naton ang aton nga mga kabaranggayan nga kung sa diin na kinahanglan tani isang more nga mga senior citizen nga ibakunahan gaka-delay or kumbaga hindi na ito ma-priority because nga may gipasulod ang iban kagaya amo na hindi na ma-monitor sa aton nga liga ng mga barangay secretariat. So subong umpisa buwas kamong sa liga stricto ho na gidyan ninyo. Yes, yan. Kay ara dito nga aton nga secretariat sa pagprint pa lang mismo sang ilang pre-registration. So ang aton nga secretariat ato dito mismo gatulo kag monitor nila kag makontrol gid ang aton nga mga pagabakunahan sa kada barangay. Okay. Si kapitan ninyo po naton subong sa aton nga pagpangalaga diri sa Iloilo Newsline. Mayo lang ang pagpamati kay nung Art Calsas, kay God bless Alimar, us. Hello, mayong may gabi gabi. man, watching from Tabukan, Barotac, Nuevo. Si ninyo balikan ta. Kap, pasensya, nautod kita. Yes, yan. No problem dyan. Oo. So, Kap, base may palabuot ka pa ng informasyon sa mga pumuluyo sa syudad sang Iloilo bilang spokesperson kag Vice President sang Liga. Ang ginahinyo sa aton nga lokal nga gobyerno sa syudad nga masunod kita sa guidelines nga ginpagwa kay under sa MECQ ang aton nga mga curfew nga halin alas 10 ang gabi as alas 4 sang kagahon aton gid ipatuman. At the same time dyan ginabawal gid sa kada kabarangayan nga magpasulod sa mga hindi residente, most especially mga particular nga mga tao nga nagabaligya, nagapanukot nga magatugaman sang local transmission sa aton nga mga komunidad. At the same time dyan ginapangabay naton sa aton nga mga pumuluyo sa syudad ini mga nagapangawat-ngawat bala nga mag-basket-basket, mag-ubra sang ilang nga mga basketball post, volleyball post sa shoreline area sa aton nga mga kabarangayan diri sa syudad nga palihog kidahaw gid. Kaya ang aton nga mga kapulisan mag-aubra sa saturation drive agud pang kakson kag pangwaon ang ini nga mga volleyball post kag mga basketball post naton sa aton nga mga shoreline area. At the same time dyan ginapahanumdum lang ginaton sa mga may namatyan nga ang pinaka-maximum nga days nga magahaya kita is 3 days lang gid kag immediate family members lang gid ang hara dira kag magatambong sang haya. Kag isa pa nakita ko di sa EO ni Mayor bawal ang magpanumbalay istorya kaspiak balay. Yes yan, tsaka na dyan kag ang 18 years old and below kag ang 65 and above gina-prohibit gid nga magwa as much as possible, luwas lang gid kung essential or work-related ang iya pagwa. Dapat tiner na lang gid anes compound. 1 week malang ini hindi black up.
Yes, sakto na dyan. Kaya nga, aton nga obligasyon kag responsibilidad sa aton kaugalingon, hindi naton pag-iasa sa aton nga mga government officials o sa mga barangay officials. Magubra kita dyan sang share naton Correct. para mapaganhaga na ini ang pagtaas ang COVID-19 na positive sa aton nga syudad. Okay. Kapitan ninyo, salamat gid sa tinion nga ginatag nimo dire sa Iloilo Newsline. Thank you kidyan, kag mayong gabi sa inyo tanan. Mayong gabi. From Mary Grace Villarosa, hi sweet, good evening. Na to siya ga tuon para sa exam niya. From Chet Diaz, good evening. Salamat Bit and Joe. Galanto kami. Hello, may gabi. Bida sa Si inyo. Toto Chat, nakapaniben ka na? Oh, bago lang takas gani sa pool. Ah, May swimming pool ba yan? oo. Tapos, may atopos babaw guro. Kuya, palyog ano? Adya sa? Pay babaw na eh. Okay, naara pa. From Mary Grace Villarosa, good evening to Joe and Chicks. I'm watching. More power your program. God bless. Hello, may gabi. Thank you. Manuelita si Bunga. From Manuelita Sibongga, maayong gabi. God bless. Hello, Kag- may gabi. Kag Happy sa mga listening. teachers, mayong gabi. Oo. Happy listening and watching. Kag sa mga taga DepEd Region 6, ilabi na kay Dr. Villesa, kag kay Dr. Didoroy, mayong gabi. Si Benz Ha, Reyes. Belated. Happy birthday. Belated. Benz, okay ka lang da, Benz. Check naton ang report ni Danny Villasis nagikan sa Gimaras na tulugan na ni Guro. Okay, kay napakita gatawag sa iyan eh. I-check naton ang report ni Danny Villasis. Wanted person may kasong attempted homicide nadakpan. Yari report. Dan, please come in. Yes, dyan, no? So, ari ang mapilaya ka mga balita sa mga bayan niya sa province of Guimaras. Isa ka bypass operation, again, nakanda kini sa joint element sa mga may kamatikak niyo. Ito ko sa may nga lugar, no? Ang Buena Vista Police. joint element ini sa bilibis sa PNP, ang sa PD Guimaras, budman sa GTPO, na sabihin ang ining mga joint element ini sa pangunaman ni Police Captain Bon Anton Von Langson ang ito Police Bilibis sa PNP, budman sa kay Police Major Ari December sa GPPO pag PDEU kag sa PD Guimaras. Matungo naman ni Jean Fatima Tuadres kag ni Police Major Jeffrey Ferrer kag sa ilas ni nga mga tinabok. So, ang bypass operation nagpunta din sa bayan niya sa barangay Santo Rosario, Buena Vista, Guimaras. Nga sabihin, ang suspect diri nga ilan tikma, paliman sa isa ka posture buyer, kilala ini siya sa kaya Nelo Nuniega, Murphy, alias Patay-Patay, 54 edad, isa ka porter sa barangay Salvacion na Binibista Guimaras sa pag-violate sa RA 9165. So, nakuha ang 500 pesos nga mga bypass money kag dua pagid ka mga smaller sasi nga hindi napatiyan dyan nga Cebu, suspected na Cebu. So, ang ining bypass operations, yun saksyan ini sa pag-inventaryo sa magatapo ini sa kung sabay niya sa DOJ representatives nga mo si Agnes Gamuyaw kag sang barangay Kagawad Eugene Interges amo ni sa ang mga nag-witness sa pag-inventaryo na. So ang suspect subong aron na sa alaman sa pag-inakop sa Binibista Municipal Police Stations. Of course, sa lingkod na naglapat sa sa paglapas ng RA
6-5. Doon pagid nga mga balita sa mga sabayan sa nga probinsya sa Guimaras. Isama ini ka ginarestos sa wanted person sa pagkaso ini nga attempted homicide. Ang magkatapos ang Balibista Police Station sa naman ni Police Captain Anton Von Winkle Ilamson ng Cebu Police nagatigayon ini sa aresto sa suspect sa kapitan ko nga kaso sa resulta ini sa pag-aresto si Sunny Mapiga E. Harder 51 edad isa construction worker sa barangay Kansilayan Bilibid Stadium Ras by virtue of warrant of arrest nga entitled People of the Philippines versus Sunny Harder Mapiga. Of course, iniman gin permahan ni Honorable Judge sa Jerry Panagiton Espinosa, Presiding Judge sa Municipal Circuit Trial Court sa Judicial Region Bilibista San Lorenzo, Guimaras, pinapitpan ni sa May 17, 2021. Ang bill pa dyan, para man sa siling at temporary yung agilwayan, naglambot ini sa 36,000 pesos. Ang muling subject o kung suspect ini, ay ka turnover ni sa may BTNP. Ito ay sa may bayan sa Horda District. Lastly, dyan isa ka patuman sa pag-violate sa new market code sa bayan niya sa Banwas sa Balibista, makatapos ang tigad, muli ang mga team bala na nagapang-piskar o kuning pangsaway sa nagalapa sa naman mga nagapatuman sa Banwa, nagatigayon sa pag-piskar sa napulo o kakilos ng mga assorted ng mga isda sa may sitio sinamay Barangay Salvacion, Bilibista, Guimaras. Iniman sa papangunan ng Paul Gamilong, tayo, kung kanyos, ni Joseph Gabinillo, Alminasa, muna sila ang mga team o mga grupo sa tilad na nagapang-confiscar kung nagapang-rakop. Maglapas nila sa siling ko na ang new market code. Sa mga naman mo ito dyan, sigad nga si Mana, ako man gin-report sa mo, nga madaw man to ang pang-confiscar, nga mga isda. Hindi ko masala sa tuloy malapit-lapit sa mga 30 kilos lagkit ang pang-gross ang pang-piskar hindi man sa siniya po yung lugar. So pangaluan nila kung na pangabayagid si Mayor Yeres nga sundon man nila ang napagkit sa liyi kay ang ginahimo sang tilad nga sa mga tilad na magpagpatuman lamang sa ang liyi nga dapat hindi nga pag-tumanon. So ang among mga isda pangatagin sa bilayang mga institusyon BGMP, para man niya sa ilas na mga consumption. No? Of course, wala na butang dari ang ngalan kung sino ang mga nagpagkuhaan sa isda. But still, sige ang kampanya, batok sini sa pag-violate sa new market code sa Banwas ng Buenavista. So, mula dyan, sa mga balita, mga informasyon, sa ipahinit sa amon sa may probinsya sa Guimaras. Salamat din sa ako sining abyan, sa kay Police Chief Michael Sergeant Renato Severano. Thank you, sir. Sa iyong mas nga pagsuporta man sa ako. No. Sa Gopos kay Pari Nasilyaro sa sa province of Guimaras. Malauman nga. Salamat na siya pa rin sa Del Rio. Okay. Sikugid, Trinars, no. Yung mas nga pag-suporta man sa aton. Mga bita, yan sa bayan niya sa probinsya sa Guimaras, Dani Villasis, para ni sa Iloilo News Line. Ay Okay, ara na. Madamo nga salamat sa report ni Danny Villasis nagikan sa Guimaras. Haot. Check naman ang kay Roming Antonio. Abi, ang report ni Roming Antonio. Basahan na palihog ang iban nga mga mensahe. Paliyog na o kuya, please. Sige, naugid. From Pat Marshall, watching your program. God bless Sir John and Chixie. More power. Hello, Menkab. Thank you. Thank you so much. More power, Iloilo, bringing more to life. Happy listening and watching.
Uma Ilonggo bastante nga pagkaon agrikultura nga madinalagon. Mayroon nga pagpamati mga miyembro sa media sa Western Visayas. Salamat gid ha. Salamat gid. Kay Nang Perlin Sikito, mayong gabi. Kay Farah Sikito. Kay Ethel Sikito Dayot. Mayong gabi. Kay Nang Erlinda Sikito. Kay Tia Erlinda Sikito. Dira sa Amerika, mayong gabi. Ay maninay na Nina. Kag Tami Salis sa Amerika. Kag upod kay Nining Salis. Mayong gabi sa inyo nga tanan dira. Kay Tutong, rin sa Salis. Kay Benito Salis. Kay Riles. Kay Mary. Mayong gabi sa inyo nga tanan. Kay Edie Moriera dira man sa Toronto, Canada. Kay Nimia Marquillero sa South Korea. Ay Loveline Ingada dira sa Hong Kong. Mayong gabi sa inyo. Kay Ivone Andoloy dira man sa Macau. Mayong gabi. Okay, i-check ta. Ara na report. I-check natin ang reports ng aton correspondent, si Roming Antonio from Antique. Please come in. Sir Roming, please go ahead. Mayong gabi, partner Johnny, kaga partner Trixie, diya ang mga report Mayong gabi. rin sa Caraya Province sa probinsya kang Antique. May dyan tanan, 84,000 o 84,000 na total allocation kang certified seeds. Binhi kaparay. Halin sa PhilRice o kung Philippine Research Institute allocated para sa probinsya kang Antique. Out of 84,000 sacks kang diyang certified seeds, 40,000 kakabans or kasako kang certified seeds ang nakapartiniser nga igatagtag sumong. Iban gani nag-umpisa na tagtag para sa first cropping province-wide. Amo dyan payag ni Provincial Agriculturist Nicolasito Kalawag sang probinsya sang Antique. Ini kabahin, partner dyan kang rice tarification law na ginatagtag sa bilog na pungsod Pilipinas. Ginpangayag ni Mr. Nicolasito Kalawag na hindi mimbitar ang ining andyang mga binhi basi may mga hukaw kag matukiban nila nga hina ang pagtubo sang binhi i-report gilayon sa andatang katagsa kaya sa Municipal Agricultural Officer kada banwa para nga maislan. Naurog na sa Antique may jantanan 25,236.59 hectares. Kanyang nagligad lang na January to March ang nakatanom pa ang naani, no? Oo. Naproduktuhan pa. Pabisan pa nga tag-ilinit. Kay man ang Antique, almost ang amon diring rice land, 95% irrigated kay halos tanan nga suba. From north to south, aslog diri uslog tanan-tanan sa Antique ang baskog na tubig. That's why nga ang irrigation diri bastante sa probinsya sa Antique. May kabukusan tayo nga production from January to March kang 95,443 metric tons kang paray ana produce kang probinsya kang Antique Termodani kag ang Antique Tlad bisan magamay lang ang probinsya kang meat irrigated top 12 sa bilog na Pilipinas on rice production kada ang taga-Hambalan. Ano ni Meng ang 40,000 kasi nako sa nga palay nga bini? Amo ni panagtag sa mga mangunguma? Intended ini sa first cropping. Actually, 84,000 ini ang total allocated sa PhilRice para sa Antique sunod kay Nick Kalawag, ang provincial agriculturist. Oh. Pero ang intended sa first cropping ay manti ang pag-abot kang
kang ining mga bini hindi tingog partner dani. So ang nag-abot diri sa Antique 40 mil ka kabans kag ini igatagtag sa province-wide para gamiton sa mga manguma sa ining forest cropping. So, ihatag sila, anong arrangement? Why man gid partner sang arrangement ini daw dole out ini sang gobyerno why ni balik na Balik lang nila ang binhi. why tagtag ini Oh, libre. Kaya nga, nga Antique, nga makapatubas bla sila meng, balikan lang nila hindi, sang isaman kasako, hindi amo na. hindi ina partner amo ang mahimo nga matabo nga baylan nila. Ang importante nga nami ang ila production sa bag-o nga mga variety. So mas mayo ini no, isa ini kadako nga kahigayunan bulig sa mga pumuluyo sa probinsya sang Antique meng. So kung ang Antique may ara 18 ka banwa, kung mag 40 mil ka kabans kang seeds ang gatagtag sa kada sa sining for scrapping, so sobra 2,000 ka kaban kada banwa kadyang intended itao, no? Oh. Sobra 2,000 ka kaban. Di ko nang sangka banwabi may 20 ka barangay, tagpulo man lang kada barangay guro ka manguma matawan. Oh Di may iba nga banwa nga tag may dyan iba banwa nga tag 40 ka barangay, may dyan iba banwa nga tag 50, may dyan man nga tag 30. So gamay man lang di actually partner dyan no. So kung magpatubasan na kanya partner dyan ang ginahimo sang tag sa kamaw, kung magnami ang dapat tubas. So, pwede man makaayap ang ibang mga mangunguma. Oo. At di nagalin ang dakwaw, hindi blas gamay. Ano siling sang una sa mga kamalaman? Ang pasi na dapat tipunon mo na. Kaya isa ka pasi, makaproduce na sang sinako ng bugas. Di ba? So, kung may pulo, example lang. Kada barangay may pulo lang ka recipient. Pulo lang ka mangunguma, kada barangay ang makabaton, example kang binhi. Kung makapatubasan na kadya, the remaining wala makabaton, pwede ito makaayap. Ang ginahimo Bergyo Antique, ginabayluhan lang kang iba nga manguma ang bini kang iba nga nakaproduce na. Pwede sila makaayap sa iban pagid. Ay man kulang-kulang ginaktual ang bini kung i-distribute mo sa tanan nga manguma sa bilog nga probinsya kang Antique. Kining 88 mil nga kabanse. Kulang-kulang pa ni actually partner dyan kung isabog mo sa tanan-tanan nga area o kung lupa nga ginatamnan sa paraero diya sa may probinsya kang Antique. Oo. So mga duha guro na kakahon. Ti tama-tama gina makapadamo-damo kabala sang binhi. At least sa sunod naman amat-amat lang meng kag makaayap man sang iban ang iban sang sina nga binhi. Oo. Amo ini ang Antique, gamay na probinsya, pero mostly agricultural area namon, puro rice land. Kag ang Negros gani, diri pagakuha sang bugas sa amon, bisan ang Iloilo, diri pagakuha gani iban bugas sa amon. Damo bugas diri sa Antique, kung amon lang diri gamiton, grabe ang sufficiency sang bugas namon diri sa probinsya sang Antique. Di sunod dira naman kami na makuha sa inyo. Kaya nga, alalang kit-kito namon di ang mga balay sa subdivision. Kaya mo gini kay damo subong land conversion ang mga rice land daw kahulas lang subong i-convert into industrial, into commercial. Abay ko nasunod sina proseso. Amo gani di baklon mo ang ina nga lugar, dugay-dugay himuan na dalan, dason himuan na subdivision. Di sulod, why na kami di humay, dira na kami maayap o kung mabakal sa Antique, mayo man nameng. Ati pwede man na, dira negosyo sa inyo, diri naman sa amon niya pagkaon. Barter talang. Budlay kung magsaylo da sa inyo ang mga subdivision? Ati damo man di bukid diri ko subdivision. Dito damo diri ang bukid. Kaya ang mga patag di sa inyo
Diin gani pang patag nga rice land, dila ginahimo mga subdivision nga kagustaw man sa baha kung mag-inulan. Oo. Sa mga bukid mo minuto way nagtanan, way ginaputindugan sa mga lagto nga building. Oo. Di tanawa kundi ang Negros kag ang Iloilo dira na iban nga kuha sa Antique kay mo mantos Negros ang nagapamakal di sa Iloilo mo mantos Negros meng. Amo gani, tibay luhon nila bugas namon disklamay pwede man na. Sa bagay, ang mga sakada sa Negros halin sa Antique mo. Oo, kisa gani kulang pa na kulang mga damo diri trabahador. Kakadto pa sa Negros kag mag sakada mong mga kabyanan. Kay man kulang diri gid ang lupa sa Antique. Kay man ang mga lupa di laban di panguma di obra sang tao mo. Oo. Kung imo supply mo ang tao sa kadapadon nga lupa, iban ang lupa hektarya ang ginagamit, di makinarya Oo, naman. Hindi naman kinanglan tao, no? Di ang manpower subong daw medyo gina-reduce na namon din sa Antique kay kauna kag sa mag-ani ginakulang ang manugarab. Subong Oo. ya, namon manugarab. Kay man kung nayo gali pangarain nyo, ginapaani nyo sa rice harvester. Oo. So kung hapay ni paray nyo, kami nagagarab. Makadto na lang kami Negros mapastubo. Ti laban-laban kita mo na nahimo sa iban meng. Di mayo na. Di meng salamat gid sa impormasyon na kay kabay pa nga magdamo ang binhi nga ginhatag sa nga Department of Agriculture kay nga ang ASIC sang Department of Agriculture de si Attorney Hansel Di Dulo mapisan nga opisyal ni. Ati migo mo na. Oo, migo mo man ha. Ati kung migo ko ba na alanguton ta na lang tanan-tanan. Oo. Pisan gid man mapisan gid man ning tawo. O ti sige. Amo ni partner gani ang report. Alin sa may probinsya kang Antique Caray province. Ako din sa Rumingan. Madamo nga salamat sa report ni Romeng Antonio nagikan sa probinsya sang Antique. I-check naman naton ang report sang aton nga koneksyon direkta sa probinsya sang Iloilo. May gin-create to ya nga ano ni sagani panawag nga isa ka makabig naton operation, no? Talaksan sang kapisan sang mga pulis sa probinsya sang Iloilo. Kabalo nga daan niya maghimo ang ilang nga provincial director si Colonel Gilbert Guerrero. Di kabalo mag-design kung ano nga programa. Ha? So may ara sila programa Birada Simana. E-check nato na report sang aton nga correspondent. I-check ta? Ara na? Alang-alang na ang imo ang stinger. Pilit. So stand by. Yari ang report ni Roel Arbael. Right? Well, please come in. May adayad gini nga gabi, Sir Janik, kag Inday Trixie, kag subong man sa aton sining mga viewers and listeners nga nagatutok sa aton pirmi diri sa Iloilo Newsline. Yari na ang mga balita, no, nga gikan diri sa probinsya sang Iloilo nga aton sining nga mga dulong nga dulong sa subong nga gabi. Kagaton sining nga pagapatpat, no, ang continuation, no, sang may kagabi. By the way, kagabi, no, initial naton nga gin-report ang ining birada simana o kung resulta sang birada simana sang Iloilo Police Provincial Office. Kag sa subong, no, aton sining nga pagapatpat, no, kag ang kompleto nga resulta, no, sang Iloilo Police Provincial Office birada simana nga kampanya. So naon naton ang banwasang Kalinog, no, nga kung sa din nakadakop sang isa ka persona nga nagbayular sang o kon nagposes, no, o kon nagaposes sang isa ka armas utang.
And then ang sa Banwa naman sang Miagao nagatakop sang by the way Sir Johnny no ining birada si Mana ini siya ang sa resulta no sang kabilugan nga accomplishment sang tanan nga kabanwanan sa probinsya sang Iloilo, 42 ka mga kabanwahanan kag isa ka component city ng siyudad sang Pasig sa kabuusan nga probinsya sang Iloilo. Konsiderin ang ining birada si Mana ining pagsikop sa mga wanted person kag sa mga most wanted person kag subong man ang pagdakop sa mga illegal logging, illegal fishing, subong man ang mga surrendered firearms no ining kampanya sa Okon Oplantikal no tukhang kontra armas uthang kag subong man ining mga illegal quarry no kag tanan nga mga accomplishments ang kabanwahanan. Dinhi siya nakasulod no sa birada si Mana. So sa pagbadayon no ang Miagao mayara nga duwa ka naresto nga wanted person. And then ang Banwasang Tigbawan naman ang Tigbawan PNP mayara man accomplishment nga isa ka nakadakop sang isa ka wanted person. And then ang San Rafael mayara nga duwa kadadakpan nga wanted person. Ang Banwa naman sa Kahoy mayara man nga tatlo ka nadakpan nga wanted person. Subon man ang Banwa sang Barotac Nuevo no nga may isa ka wanted person nga nadakpan. Ang Dumangas PNP mayara man nga wanted person nga nadakpan nga isa. And then sa Banwa naman sang Carles mayara man nga isa ka wanted person nga nadakpan kag isa ka loose firearm nga nagsurrender no hining sa Oplantikal. And then ang Banwasang Saraga may isa man ka wanted person nga nadakpan. And then sa Banwasang Lambunaw may isa man ka wanted person nga nadakpan kag may tatlo ka nagsurrender sang ila sini nga firearms sa ila sini nga Oplantikal campaign. And then sa Banwa naman sang Aniway mayara ka duwa ka wanted person nga nadakpan. Sa Banwa naman sang Badyangan isa man ka wanted person ang nadakpan. Subong man sa Banwasang Dueñas may isa man ka wanted person nga nadakpan. Subong man ang Santa Barbara may isa ka wanted person nga nadakpan kag isa ka accomplishment sa surrendered firearms no ining Oplantikal. Sa aton sini nga pagbadayon no ang Banwa naman sang Bingawan mayara man nga isa ka wanted person nga nadakpan. Ang Banwa sang Barotac Viejo may apat tanan no ka wanted person nga nadakpan kag isa sini ka nadakpan sa PD 705 o kon illegal logging no nga nadakpan dira sa Banwa sang Barotac Viejo. And then ang isa ka or ang Limeri PNP naman may isa kang accomplishment sa wanted person. And then ang Banwasang Igbaras naman may isa man ka nadakpan nga wanted person. Subong man ang Banwasang Anilaw may isa man ka wanted person nga nadakpan. Ang Banwasang Okon ang Masin PNP mayra man isa ka wanted person nga nadakpan. Samtang ang Banwa naman sang Concepcion Okon ang Concepcion PNP may isa man ka wanted person nga nadakpan kag may apat man ka nadakpan nga nagbayular sang illegal fishing. And then ang Banwa naman sang Estancia mayra man nga duwa ka wanted person nga nadakpan. Ang Banwa naman sang Balasan mayra man duwa ka wanted person nga nadakpan. Samtang ang Banwa sang San Enrique may isa man ka wanted person nga nadakpan. Ang Banwa sang Sara mayra man nga duwa ka wanted person nga nadakpan. Subong man ang Banwa sang San Joaquin o kon San Joaquin PNP mayara man nga duwa ka wanted person nga nadakpan. Samtang ang Banwa naman sang Leon may isa man ka CTG no ining communist terrorist group member nga nag-surrender no sa kagapon dira sa Banwa sang Leon. And then ang sa Banwa naman sang Batad may isa man ka nag-surrender sang iya nga firearm. Subong man ang Banwa sang Alimujan may isa man nga nag-surrendered, isa man ka residente nila nag-surrendered sang iya sini nga firearm. Subong man ang dira sa Banwa sang Leganes may isa man ka nag-surrender sang iya sini nga firearm no. Kag subong man dira sa Banwa sang San Dionisio may isa man ka nag-surrender sang iya sini nga firearm. So sa aton sini nga ranking no almost 90% sa mga kabanwanan diri sa probinsya sang Iloilo naka-deliver sang ila sini nga result no sang ilang achievement sa accomplishment
sa kabugusan nga birada simana sang Iloilo Police Provincial Office, no. Sa birada simana ngayon nagpanguna ang nagtay, no, sa first place o kung sa nagapanguna nga banwa nga may o kung nga banwa nga Municipal Police Station nga may madamo sang accomplishment sa sining birada simana. Sa subong nga simana sang Iloilo Police Provincial Office ang banwa sang Concepcion kag Barotac Viejo, no. Ang Barotac Viejo kag ang Concepcion PNP, no, nga nagpanguna sa sining birada simana sa subong nga simana. Nga kung sa diin ang Barotac Viejo may apat sini ka wanted person nga nadakpan kag may isa sini ka illegal logging o no, kung illegal logger nga nadakpan. So may ara siya nga 5 ka accomplishment. Subong man ang banwasang Concepcion nga may isa ka wanted person nga nadakpan kag may 5 ka illegal fishing nga nadakpan, no. Subong man nagapangaduwa amo ang Lambunaw, no. Ang Lambunaw PNP kung sa diin may isa ka wanted person nga nadakpan kag may 3 sini ka nagsurrender sang iya sang residente nga nagsurrender sang ila armas luthang sa sining Uplan Tikal, no, kun Uplan Tukhang kontra Armas Luthang. And then nagapangatlo, third place amo ang Banwasang Ahoy nga kung sa din may 3 ini siya ka nadakpan nga wanted person. So sa nagapanguna nga sa may pinakadamo nadakpan nga wanted person, una amo diri ang Banwasang Barotac Viejo, no. Ang Barotac Viejo PNP nga may 4 ka arrested wanted person. Kag nagapangaduwa amo ang Banwasang Ahoy, no, nga kung sa diin may 3 ini ka wanted person nga nadakpan. Kag nagasunod, no, nagapangatlo sa pwesto kadamo ni sa mga banwano nga nagtay sa sining pangatlo ka pwesto. Kung sa diin may tigdo-2, no, ka wanted person nga nagkaladakpan amo ang Banwasang Miagao, ang Banwasang San Rafael, and then ang Haniway PNP, subong man ang Estancia PNP kag ang Balasan PNP, ang Sara kag ang San Joaquin PNP nga kung sa din may tig 2, no, ka mga wanted person nga nagkaladakpan. So mo yato Sir Johnny, no, ang resulta sang ining birada simana sang Iloilo Police Provincial Office kag lauman nato, no, sa masunod nga sa sinimana mayara naman sila sang resulta, no, sang sining birada simana sang Iloilo Police Provincial Office kag lauman nato, no, pagtaas ang sining achievement sang accomplishment sang kada kabanwanan kay na kada birada simana Sir Johnny or kada bulan paindis-indis ini sang padamo-damo sang accomplishment eh. So lauman ginaton kag ini naman nga mga accomplishment ginapasalamatan man sa aton nga mga kapulisan sa mga kabanwanan tungod man sang suporta man sang mga pumuluyo nga nag-cooperate nga nagatag sang information sa aton sini nga mga kapulisan sa tagsa-tagsa ka mga municipal police station, Sir Johnny. So buwas Sir Johnny, na aton pagadulong ang kumpleto pagid, no, nga statistics kumbaga ang ining birada simana kung ano ba lang bulan, no, ang may pinakamataas nga resulta sang birada simana sang Iloilo Police Provincial Office compared naton sa last year, no, kung baga pila ka porsyento ang ginsaka kag obviously, no, nagtaas, no, ang accomplishments sang aton sining mga kapulisan sang Iloilo Police Provincial Office compared, no, sang mga previous months, no, accomplishment nila. So mayadtong madulong naton nga report nga gikan sa probinsya sang Iloilo, Sir Johnny. Tubtob na gid lamang buwas ini si Roel Arbael para sa Iloilo Newsline. Madamo nga salamat sa atong koneksyon direkta sa probinsya sang Iloilo, Roel Arbael. Daw may ara pa mensahe Kama Alimar, pa-shoutout kay Red, kay Cesar, nga wala natulog kay nagapamati sa Iloilo Newsline. Kay Red kay Cesar, Mayong mayong gabi sa inyo nga tanan. Ang COVID update, ang COVID nga Western Visayas, Pilipinas, kag worldwide, sa nyo paliog sa Iloilo Newsline sa website, sa Facebook page, sang Iloilo Newsline. Like, share, and follow lang, palihog, kag subscribe sa YouTube channel
sang Iloilo Newsline para ma-notify ka mo. So, tamyawon ta, be? Haod. Sa mga nakapasar sa Radtech. No? Nakapasar sa Radtech. Okay? No, na. Okay? Oh, ara na gani. Congrats da kay Edgardo Siderio Jr. No, kay Totonyok. Alin sa pamilya. Diaz, Plaga, Gombok, pamilya Novera, pamilya Pitiza, pamilya Yanson. Sa mga classmates yaman, makilala ya kay Sofia Lois Ahison. Congratulations for passing the Radtech board exam. Kay Jerife Luntayaw, Princess Ihido, Yuna Katanyang, kay Iman Makaraeg, Audriline Biscotso, Ted Sailon, Justin Panis, Lawrence Asoy, Chiska Espina, Miguel Anton Marcelo, kay Dian Andre Kidato, Ryan George Piñas, kay Mark Alexis Simondo, kay Charlica Askin, kay Loreline Noval, sa inyo nga tanan, congrats. Congratulations! Kabay pa nga makatrabaho na. Ha? Congrats sa inyo ha. Kabay pa nga okay lang kamo tanan. So sa tanan, congrats. Mayong gabi sa inyo da. Sa station number 1, congrats. May drug bust operation sila. Mayo na kay nakuha nyo ang subject person ninyo kay Mama Captain sila may Acanto Sangrines kag sa iya nga mga tinawo. Hiraman kay Dante Lopez. Mayong gabi. Sa si Manong mo. Manong Edgardo, thank you, no, and thank you, Chicks. You're welcome. God sa inyo tanan. Congratulations. Congrats. Like, share, and follow lang sa Facebook page. Sang Iloilo Newsline, kag subscribe palihaw. Sa YouTube channel. Batian na kamo to hasta sa YouTube. Edgardo Siderio Jr. Amo ni himata. Buot ni. Itamo damo-damo ang nagtanaw sang ginposting ta sa Facebook page. Kamo pamilyandaan. Congrats to So wala na kita sa tinion sa aton nga pagpangalagan. God bless us. Mga muyo kita tanan. Antes kita magtulog, mga muyo kita. Nakabay pa nga madula na ang COVID. Di Trixie? Kabay pa nga buligan kita sang mahal nga makaako. Nga madula na niya mahil ang nasyon. Sa sini nga pandemya.
Salamat sa inyo nga pagupod. Buwas kitay naman kita. Ini ang inyong nga mga alagad. Check si Pate ka Marchi Diaz. Pod man naton kay na si Sweet Dawn. Oo. Naguna lang. Aga ko naman, Johnny Yanson Diaz. Salamat sa mga listeners kang mga viewers. Pod man kay Nonoy, MJ, kag kay Toto Boy, John Jeff na. Aton nga mga technical partner. Damo nga salamat. Kag mayong gabi, Pilipinas.